Nag-Pirma ang syudad kag probinsya sang Iloilo sa Memorandum of Agreement o KUNMOA, may kaangtanan sa pagtanom sang native trees gikan sa syudad padulong sa Iloilo International Airport. Si interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Mitzi Piña Florida, Environment Specialist sa Provincial Environment and Natural Resources Office, ginpahayag sini nga nagadihon ang probinsya kag syudad sang Iloilo para sa collaboration sang greening program. Dugang pa sa natungdan nga posible nga ipatuman kag suguran ang pananom sang kahoy subong nga bulan sang Hulyo. Nalakip sa katanom nga kahoy amo ang salikunggungon, labyanan, bakan, balit-bitbitan, bani, katmon, CR kag iban pa. Kabahin man sa nasambit nga programa ang City Environment and Natural Resources Office, Banwa sang Santa Barbara, Pavia kag Cabatuan, Civil Aviation Authority of the Philippines kag Department of Public Works and Highways. Kagini si kabanderang Jenny Kawiyunan, nagabandera sa matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.